Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. 6 a.m. tubtub 9 p.m. nga truck ban sa Circumferential Road, ipatuman sumugod Lunes. Bangon siyang kutso-kutso, 17 anyos ka dalagita, ginpatay sa himata ka 16 anyos. Total ban sa live domestic kag wild birds ipatuman sa Negros Occidental. Mayor Albi Benitez tinguan nga mabuligan si Cap Donny Villarosa sa Barangay Tagob sa ginatubang nga kaso. Kag sa Good Vibes, Winter Wonderland ang tema sa plaza sa karon sa Hinigaran kag Star City naman sa Kabangkalan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, problema sa titulo sa duta kag iban pagid mga legal issues ang ginpadangat sa katapos ang urban poor sa kay Bacolod Mayor Albi Benitez angot sa housing project. Isa sa mga ginpamatian ni Mayor Albi Benitez kaupod sa katapos ng task force pabahay ang mga problema kag tinutuyo sang nagkalain-lain nga grupo sang urban poor sector sa Bacolod sa ginpatigayon nga People's Plan presentation sa Government Center. Nalakip sa ila ginpalabot sa alkalde ang problema may angot sa titulo sang ginaistaran nga duta kag iban pa nga legal issues nga luyag nila mahatagan atensyon sa bulig sang syudad. Dugang pa diri ang paghinyo nila sang technical assistance may kang tanan man sa ginadihon nga housing project sang Benitez administration. Suno kay Benitez, magasapol siya sa mga natungdan nga ahensya agud mapalabot kag tigayon nga maaksyonan ang ginahinyo sang urban poor sector. Lubos naman ang pagpasalamat sang grupo sa ginhatag nga atensyon sang syudad para sa ilaluyag man matabo sa tion nga ipatuman na ang construction sa mga housing project sa madason nga tuig. Buot si Lingon, ang pagka-abyerto sa isa kag isa, aron medyo makita, no? Amo ni siya ng klase sa governance ang gusto namin ni Mayor. Kaya normal lang ni dapat. Sa kanya mo ni dali ginahin mo. Ang People's Plan, ako gani nag-insist sa Department of Human Settlements ang Republic Act na ginpasa, ginpilit ko ginasulod ang People's Plan. Kaya silip ko, hindi na maubra sa mata ko kung hindi kahalin sa mga beneficiaries ang plano. Sa number 9, 5.14 billion pesos nga 2023 budget ng Negros Occidental ang ginaprubahan na kahapon. Sa regular nga session sa SP kahapon, unanimous ang ginaprubahan sa SP nga budget. Damlag pa, ginpahayag na ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ila gina-target ang pag-approve sang budget sa una nga semana sang Disyembre. Ginsiling man sadto ni Committee on Finance Head Board Member Romel Divulgado nga ila nakitaan nga justifiable ang ginsabit nga budget sang gobernador. 4.9 billion pesos ang para sa General Fund, kag 190.3 million pesos para sa Economic Enterprise Development Department. Kung ipaanggid sa 2022 budget, manubo ang 2023 budget sa 780 million pesos ukon 17.87%. Ining tuga sa reduction sang national tax allotment nga ginabaton sang probinsya. Sa number 8, naaprubahan na sang syudad ang 4 ka bulan nga extension sa kontrata sang IPM-CDC para mapadayon ang paghakot sang basura. Sa pagsinapol sa katapos ng Solid Waste Management Board, nakasugtan nga mapalawig pa sa sulod sang 4 ka bulan ang kontrata sang IPM-CDC nga natalaan ang kuntani magatakop sini nga bulan sang Disyembre. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez, kabahin na naaprubahan ang formulations ang terms of reference para sa panibag-o nga kontrata sang kumpanya nga interesado maghakot sang basura kag mag-maintain sang landfill sang syudad. Ginsiling sadto sang alkalde nga may 8 na ka mga interested bidder para sa proyekto. Luyag sang alkalde nga malakip sa terms of reference
schools ang bahin sa pag-recycle sa mahakot nga basura agud mapahagan-hagan ang problema kadungan sa paghatag sang dugang nga palangabian sa pumuluyo. Sa number 7, high school student ang arestado matapos ginaligar makuhaan sang marijuana. Dakop ang 19 anyos nga high school student matapos makuhaan sa marijuana sa bypass operation kagabi sa barangay Sumag sa Bacolod. Gindakop si Jeremy Lumanog nga taga Bago City. 3 ka sachet sa marijuana ang ginaligar nakuha kay Lumanog. Sunod kay Captain Rondel Tapang, mga high school students man sa Bacolod, among iya sini ginabaligyan. Gani nagreklamo na ang tagdumalahan sa isa ka eskwelahan sa syudad nga nagresulta sa pagkadakop sa iya. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, police asset patay matapos gintiro sang riding in tandem. Patay ang ginaalagar assets ng PNP matapos ini ginluthang sa Santa Catalina sa Negros Oriental kahapon. Ang biktima amo si Tyrone Fabilia, 42 anyos. Sanig sa investigasyon sa PNP, mayara sang nagtawag sa biktima angot sa kuno operation. Sang ginkatuan na sang biktima sa dalan ang nagtawag sa iya, dito siya gilayon gintiro sa mga suspect sakay sa motor nga gintunaan sang iya kamatayon. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Fabilia. Sa number 5, bangod sang kutso-kutso, 16 anyos nga dalagita ginpatay ang yahimata nga 17 anyos. Nag-surrender sa PNP kahapon ang 16 anyos nga babae upod ang iya siniginikanan matapos nga ginbuno tubtob mapatay ang iya 17 anyos nga babae nga iya man himata sa barangay Kabakungan sa La Castellana. Sandig sa investigasyon sang kapulisan, ang suspect among nanghagad sa iya pakaisa nga magpanglakaton kag sang malabot na sa maligwin nga bahin sang dalan, ginkomprontar sang 16 anyos nga suspect ang iya himata angot sa kuno, ginapalapta sini nga malain nga sugilanon. Bangod sang tuman nga kaakig, ginbuno-buno sang suspect ang pakaisa. Ang minor de edad nga suspect ang gin-turn over na sa DSWD matapos mag-surrender sa kapulisan. Sa number 4, Negros Occidental ang nagpagwa sang executive order nga nagapatuman sang total ban batok sa live domestic kag wild birds kasunod sang kaso sang bird flu sa Rojas, Capiz. Joint executive order sa pagpatuman sini ang ginapaabot man. Sa executive order nga ginpagwa ni Governor Eugenio Jose Lacson, magluwas sa live domestic kag wild birds gikan sa Luzon, Mindanao, Panay kag Guimaras na nakip sa total ban sa pagsulod sa Negros Occidental ang mga nagapangitlog nga manok kag ila sini nga mga produkto kasubong sang table eggs and manure. Tuyo sang ban nga mapangapina ng Negros Occidental gikan sa highly pathogenic avian influenza. Suno kay Lacson sa ila impormasyon, wala labot sa Rojas, may kaso naman sang bird flu sa estansya. Ginatugutan naman ang pagsulod sang raw poultry meat, processed kag unprocessed, day-old chicks, broiler, layer kag breeder, hatching eggs, balut, basta nasunod ang mga nagakaigo nga requisitos. 8 billion pesos ang poultry industry sa Negros Occidental nga nagalakip sa broiler kag native, game fowl, layer kag duck chicks. Joint executive order sa tunga sa Negros Occidental kag Bacolod City sa pagpatuman sini ang ginapaabot man. Yeah, we just have to do that because avian flu is already detected in Capiz, and I was also informed it's already in Estancia. So we already include Panay, including Guimaras, for certain live birds or even eggs that will not be allowed to enter Negros Occidental. Sa number 3,
Mayor Albi Benitez tinguhaan nga mabuligan si punong barangay Noli Villarosa nga karon nagapangatubang sa dismissal order matapos man mapamatbatan sa Office of the Ombudsman for the Visayas sa kaso nga simple misconduct. Nag-file na sa motion for reconsideration si punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangub angot sa ginpapanaog nga dismissal order sang Office of the Ombudsman for the Visayas may kangtanan sa kaso nga simple misconduct batok sa iya. Ang retired teacher nga si June Medalla among nagpasaka sang reklamo kay Villarosa kag kay Kagawad Raimundo Pendon matapos ilaging guba ang porsyon sang pader sa private property sang tagreklamo makaligad man ang ginpatuman nga clearing operation sang Agosto 2019. Makaduwa na ka beses nga napasakaan kag napamatbatan nga guilty sa kaso si Villarosa. Among kabayan sa desisyon sang ombudsman batok sa iya among perpetual disqualification from holding public office kag iban pa. Gani naghinyo sang bulig ang punong barangay sa alkalde nga nagpasalig naman sang legal assistance para sa iya. Tugtog karon, ginahulat pa sang Department of the Interior and Local Government Bacolod ang kopya sang desisyon kag mando nga manggikan sa Central Office sa Manila antes pa man mapatuman ang dismissal order batok sa punong barangay. Nalakip man sa mga desisyon ang 3-month suspension batok sa barangay Kagawad sang Tangub nga namuno sa clearing operation sang barangay. May mga questionable items tong ginpabalo sa akon. I'm just waiting for a proper legal briefing ng legal lawyer ni Cap Noli, and then probably I will come out and give my side of the story. Thank you, Mayor. Nangayon sa Mayor Bulig, anong pwede ito? Anong pwede mabulig sa Kaya magani, we're exhausting all legal measures para mabuligan siya. Sa number 2, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang padayon nga magasuporta sa nga pagpatukod sa Negros Island Region. Ini sa tunga sa nagwa nga balita nga indi duyag ni Negros Oriental Governor Roel Degamo ang pagbalik sang NIR. Nagwa sa balita nga sa online nga pagsinapol sa Regional Development Council sa Central Visayas sa Martes, cultural differences ang isa sa mga ginatudlo rason ni Degamo kung nga hindi na dapat pa nga ibalik ang NIR. Mas luyag sa mga pumuluyo sa Negros Oriental sa report nga mangin kabahin sang Cebuano-speaking ang mga pumuluyo sang Bohol, Cebu, kag Siquijor. Hindi gusto ni Degamo nga dali-dalion ini labi na nga madamo pa sang mga issue nga dapat maplastar kag masabat kag ini ang nagalakip kundiin ipahamtang ang mga regional nga talatapan. May mga pros and cons ang NIR sunod sa iya. Sunod naman kay Lacson, ini ang isa ka masubo nga balita. Ilabi na nga sinilamang ginaprobahan sa Senate Committee on Local Government ang 5 kahagna nga nagaduso sang nagpahamtang o kung sang pagpahamtang sang NIR. Tinguhaan ni Lacson nga malambot si Degamo para mapatud kung ano ang nagpakambyo sang iya nga panindugan. Sang una nga gintukod ang NIR, si Degamo ang gobernador sang Negros Oriental. Gintinguhaan nga malambot sang Digicast Negros si Degamo. Si Bacolod Mayor Albi Benitez ang nagsubmit na sang iyang position paper sa Kongreso. Samtang sunod sa kaya Representative Mercedes Alvarez nga co-chair sang Technical Working Group para sa NIR, wala pa makahatag sang iyang position paper si Degamo kag makaduha ka beses na nasulatan sang komitiba ang gobernador. Well, that's not good news, no? But we'll see. We have already senators who really push for NIR, and we will have to just support that stuff. We will continue to support that stuff. We can do that and find out what made him change his mind. Well, ang akong alternative, no, as I've said before, was to create a sub-region. So this sub-region is what we will present the President together with Secretary Avalos. I talked to him yesterday on the merits and pros and cons and of that sub-region. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Truck ban mangin 9 p.m. na tubtob 6 a.m. sumugod sa Lunes. Pila ka mga dalan sa Lacson himuon nga one way. May report si Romeo Subaldo.
Hindi na pwede maglabay sa circumferential road ang mga dalag kung truck human nila 6 ang aga tublas 9 sang gabi sumugod sa Lunes nga adlaw December 12. Ini ginanunsyo sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office si Major Junji Liba. Kung sa tuan na may mga oras nga ginatagaan sa ligwa ang mga truck na makalabay sa circumferential road, sumugod sa Lunes, paglampuwas na las 9 sa gabi sila makalabay sa circumferential road. Inibilang sa batman sa nagalala nga traffic sa Bacolod, ilabi na karon nga bulan sang Disyembre. Ang amon implement also experimental mo na. Diretso na ta from 6 o'clock to 9 o'clock in the evening. So wala na sa window. So all trucks, delivery trucks, cargo trucks will be allowed na to pass through circumferential road from 9 in the evening up to 6 a.m. Samtang sumugod man sa Lunes, strikto nga ipatuman ang no parking sa Lacson Street. Ang Aguinaldo kag Gatuslao Street, maging one-way man, parehos na lamang sa natabo sa ginsaradaan ang Lacson Street sa Mascara Festival. Ang 12th, 14th, 16th, 18th, 20th, 22nd kag 23rd Street, mangin one-way na going west. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Abdi Benitez, sa sinigang mga dalan pwede makaparking ang mga motorista, kag himuon kay diagonal ang parking para mas madamo ang maakomodar. Side sa mga side streets, sa mga naging one-way ka. So para makapark sila sa isa ka side, kasi makanabay ang mga sasakyan. So ang moment ko ang concern ni Mr. Frank Carpon, so we were discussing it sa Traffic Council, din mapark ang ilang mga customers. So ang compromise dala sa mga side streets. Ginsugura na ang clearing operation sa siningang mga dalanon kag ang pagpahibalo sa publiko. Kag sa masunod nga mga sinemana, ipatuman man sa syudad ang clamping sang illegal parking sa mga masako nga dalanon nga masami ginahimo nga parkingan sang mga motorista. Inita na namang experimental lamang sa sulod sa 90 dias kag pwedeng untaton kag pwede man ma-extend. Sa Good Vibes, may dugang pagid nga mga LGU nga nagpatigay sa ilang Christmas lights on ceremony. Winter Wonderland ang theme sa hinigaran kag ang Kabankala naman Star City of the South. May report si Romeo Subaldo. Color blue kag puti ang mga lights nga nagpangibabaw sa plaza sa Banwa sa Hinigaran. Biyernes, ginpatigayan ng lights on ceremony kung saan libo-libo ang nagdagsa. Winter Wonderland ang tema sa ilang design nga daw nangin isa ka scene sa Disney cartoons nga Frozen. Sa Kabangkalan City, mga masanag nga mga stars ang makitaan sa ilang mga plaza. Ini ang gibasagan nga Star City of the South. Magluwas sa mga stars nga mga parol. May star tunnel nga napuno sa nagkanain-lain nga mga colors sa mga stars. Gindag saman ini sa mga pumuluyo. Amo man sila itsura sa plaza sang Escalante City. Wala man sila magpaperde sa pagpasanag sang ilang plaza sang Lunes. Sa unang nga lantaw sa sining mga photos, hindi ka magunahuna nga sa Pilipinas ini, kay daw yara lang sa ibang nga pungsod. Wala man nagpaperde ang Banwa sa Isabela. Mahiganting ang Christmas tree sa guwa sa munisipyo, kag agaw atensyon ang rainbow colors nga mga payong nga nagaraya. Ini pamaagi sa mga LGU nga makahatag sang kasanag kag kalingawan sa mga pumuluyo sa sining nga panahon sang Pasko. Barbs, nag-paindis-indis na gitsubong no ang mga LGU naton sa pagpasanag-sanag sa ilang mga towns kag cities. Kag syempre Nick, ini ang mga lights nga ini kalingawan gid man actually sa mga pumuloy, especially sa sining season wala kay Kag tani magserbe ini no nga paglaom sa aton nga palaabuton.
Kagamuyad to ang mga top 10 nga mga balita sa isa sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay sakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kaga ko naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.